Wala sang kakulba nga nabatyagan ang mga miyembro sang Manibela Panay kasunod sang nainpahayag ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board of LTFRB Chairman Teofilo Guadis III nga wala na sang extension sa consolidation. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mr. Warren Gangoso, presidente sang nasambit nga grupo, nagapati sila nga may gahom ang Kongreso nga mabago pa ang desisyon. Tubtob wala pa sang memorandum circular o kun anuman nga order. Dugang pa ni Gangoso, naguntat naman ang ila transport strike kasunod sang pagpasalig sang Land Transportation Office sa LTO Region 6 kag LTFRB 6 nga wala pa sang dakpanay. Tubtob nga wala pa natapos ang hearing sa maginpadalaan sang show cause order. Pahayag pa sang natungdan, naanad na sila sa bawi-bawi nga statement kag desisyon ni Guadis angot sa pila ka issue sa pagpatuman sang Public Utility Vehicle Modernization Program o kon PUVMP. Yes, Miss Kim, kami diway kami nakulbahan kagwilig kami Miss Kim makipagpatayan ni sang amon pangubian. Kung may papel da nga wala nagakaangay nga pirmado, especially kung hindi na desisyon sang Kongreso, ang Manibela Panay Miss Kim hindi gid magbaton sang mga desisyon nga ahat-ahat. Nahibaluan nga sandig sa data sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board of LTFRB Region 6, masobra 10% pa sa mga public utility jeepney sa PUJ sa Western Visayas ang makabig nga unconsolidated. Kagini si K5 Kimon Tanyo Kaluyo kag para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.